Community Relations Officer sang Haro PNP nga nagapatigayon sang Bible study kag community pantry ang gindayaw sang publiko. 25 katuig na nga nagaserbisyo si Police Executive Master Sergeant Cesar Pinuela. Sa kada lugar sa diin siya madestino, hindi lamang pusil ang iya nga dala. Bit-bit man sini ang Biblia. Antes magsugod ang trabaho, kada adlaw, nagapatigayon ini sang Bible study sa mga preso. May storytelling session man siya sa mga kabataan nga ati. Subong nga pandemya, nagbulig siya sa community pantry sa Haro, tubtub nga mismo ang Haro PNP na ang nagpahamtang sang kaugalingon nga community pantry. Dako nga bulig para sa mga drivers ang jeep, tricycad, kag mga residente nga makalabay sa lugar. Sang damlag lang mismo si PNP Chief General Guillermo Elizar ang nagpahayag sang dalayawon nga binuhatan ni Pinuela sa komunidad. Gintumod ini nga modelo kani dapat pamarisan sang iban nga mga pulis. Tuman ang kalipay ni Police Executive Master Sergeant Pinuela ang pagkilala nga ginhatag sa iya sang mataas nga opisyal sang PNP. Una sa tanan na nagtumbo gid ang aton pagipusoon sang kalipay tungod kay gin-appreciate kita sang aton amay sang Philippine National Police General Guillermo Lorenzo Tolentino Elizar, ang aton CPNP. Salamat gid no kay nakita sang aton CPNP ang aton gamay man nga ginabuhat diri sa Haro District kag ginapasalamatan man naton ang aton nga Pro 6 Regional Director no kay Police General Ronaldo F. Miranda nga naghatag man sang kalipay man sa aton kag hindi lang sina no upod man sa aton nga ang pinalanggaon kag matuto man kamatisan nga City Director sang Ilo City Police Office, Police Colonel Darico E. Garbanzos, kag sa aton man nga Chief sang City Community Affairs Development Unit, kay Police Lieutenant Colonel Regina Osorio Rohim, kag sa aton nga PIO ay Police Captain Sheila May Sangrenes, kag sa akon nga todo support nga Chief of Police ang Haro Police Station, Police Captain Eduardo Sabiano Siacon Jr. Wala siya naglaom nga mahatagan sang atensyon ang iya hinimuan. Luyag sini makabulig kag magdala sang paglaom sa mga preso kag mga kubos nga pumuluyo. Ini nga activities sang Police Community Relation diri sa Haro District. Pila na katuig-tuig nga ginaobra naton nino. Una bes ginatag naton moral sa mga priso no, especially nga hindi sila madulaan sa paglaom. Kung aton sila maka-share sang the sharing the words of God no. Kay nabalaan naton nga kung ara kita sa Biblia, ara kita sa Ginoo, daw ang tanan nga mga kabuglay madula ina. Kaya mo na ginalaygay naton sa aton mga bitinis nga hindi lang sila magkasubo no, kay nakasala sila, patawaron gina sang ilang mga sala, kamatulpangdan gina sa Ginoo, kay makahinulsol sila sang ilang mga sala sa sina sa pagbago nila, at least hindi na sila makakumit sang sala. Kag sa aton paglibot subong man sa mga atin naton community, nag-share man kita sina no kag hindi lang sina sa at least sa mga pumuluyo man, at least kalipayan naton ina no kag trabaho naton ina. Ang atong trabaho lang ginagampanan na naton as community relation kinahanglan na magmaayo kita sa aton si kapariyo no, at least walang lainay buot kag ang trabaho lang gid ang aton ginapakigbato dira sa community. Gimpabutyag man sini nga kon kaisa makabatsyag siya sang pressure sa pagsunod sang iya ginsumpaan nga trabaho. Kaysa may ara man pero way ko na ginabali no, ginapangamuyuan ko na tanan Ma'am Jennifer no, siling ko Lord babuligi lang ko tagay lang ko sing lakas no, sa aton nga lawas nga at least magampanan ko ni nga bisan ano ka sako, at least sige-sige ang aton nga trabaho nga maayo ng lawas. Mensahe niya sa pareho nga mga pulis, kung napalabot lang sa aton mga kublanan nga mga kapulisan, trabaho lang kita sa aton nga masarangan kag sa aton man designation no. Bisan nila kita pagsugoon sa aton mga officials
matumatuhan na naton kung ano ipakita naton sa aton pumuluyo nga sa aton pagipusoon halin ang aton maayo nga serbisyo sa ila kay as a public servant kinahanglan gid nila kita no basta maayo lang aton ginaobra siguro way man guro sing masaway sa aton may ara gid man na guro kay tiyang taon din naton hindi kita naton masarama pero gamay lang na sila ang importante ang aton nga kayuhan ginapakita sa ila kay ang aton serbisyo nga magampanan ang aton nga community especially sa Haro district ni lang ina no pulis kita national police bisan diin lang kita kung may ara kita nga bulig magbulig kita through ugot gid sa aton tagipusoon. May pandemya man o kon wala, nagapati si Penuela kinahanglan ipadayon ang kasubong sini nga mga aktibidad agud makabulig sa komunidad. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Isa ka empleyado sang Task Force ASIS ang nagbulig sa isa ka senior citizen nga may kasablagan sa lawas nga nagpadulong sa vaccination site. Isa si Gerald Escalona sa mga nagatulod sang wheelchair nga ginapagamit sa mga senior citizen kag person with disability sa vaccination center sa University of San Agustin Gymnasium. Halin sa pagparehistro, tubtub sa pagpabakuna kag post-vaccination area, ginaupdan gid sini ang mga tigulang. Wala diri nagadulog ang iya pagbulig sa mga senior citizen. Iya man gintuytuyan ang tigulang nga makatabok sa dalan, tubtub sa pagbantay sang jeep. Ginpahayag sini, naluoy siya sa tigulang bangod nagaisahanon ini nga nagpadulong sa vaccination site. Nag-assist kami, ma'am, sa mga senior. Dako gid, ma'am, dako gid mo. Mabulig mo do, enjoy ka bala. Makabulig ka sa mo. Para kay Escalona, mamag-an sa tagipusoon ang makabulig sa nagakinahanglan. Di maayo man. Kay gindala ko to sa susulod. Why sa sang kay mapa-vaccine sa kuno. Ti ginambala ko man sa nga kung may upod sa ti balyaw ay. Tiya mo to ko to sa doktor nga no. Ti hindi sa paganuan sang doktor kay why sa upod basi maglingin ulo ya bla ma'am. Ti mabudlay why sa upodan nga no. Didto ka ginaman pag pag panaog ya. Nagpalapit mo lang sa samon kay may kami nga man nga bago man guwa sa dire sa sulod timing man nagpalapit sa samon na mo to yung pasakay ko na lang sa Base sa iyan eksperyensyahan, may pila ka mga tigulang nga isahanon kung magpadulong sa vaccination site. Gani panugyan sini kung pwede lang magdalagid sang kaupod nga miyembro sang pamilya. Dapat may upod gid sila magkadto ding kay para layo gid sa sa disgrasya Kahapon nga adlaw Hunyo 23, mas sobra 3,000 na ang nabakunahan sa duha ka mga vaccination sites. Mayara man sang 25 ka mga wheelchair, 20 ka mga humidifier fans, kag may 4 ka ambulansya nga ginausar sa tagsa ka vaccination site. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Vaccine rollout ginpatigayon sa 4 ka mga vaccination sites sa syudad subong nga adlaw. Subong nga adlaw ginbuksa na ang 4 ka mga vaccination sites sa syudad sang Iloilo. Ini among Central Philippine University, Iloilo Convention Center, Ateneo de Iloilo kag University of San Agustin. Pinaagi sa pagbukas sang dugang nga mga vaccination site, masarangan na ang pagbaton sang madamo nga mga pumuluyo sa syudad nga luyag magpabakuna. Nagalaom si Mayor Jerry Treñas nga kapin 8,000 tubtob 9,000 ka mga individual ang mabakunahan subong nga adlaw. Nag-apela man ang alkalde sang dugang nga mga volunteer doctors para sa nagapadayon nga vaccine rollout sa 4 ka mga vaccination center. Kahapon, may 3,665 ka mga individual ang nabakunahan. 3,700 ka vials ang nagamit diri. 1,677 ka mga individual ang nabakunahan sa University of San Agustin, samtang 1,988 naman ka mga individual ang nakakuha sang first dose sa Central Philippine University. Samtang, nagapadayo naman ang pagpakig-angot sang alkalde sa national government na tuhoy sa mga ginapangatubang nga problema sang syudad. Kaangay na lang sang kakulang sa supply sang COVID-19 vaccine, kakulang sa mga medical personnel kag medical supply para sa mga ospital, pareho sang ventilator kag high-flow oxygen cannula.
Sa masunod nga semana, natala na nga mag-aabot sa syudad sang Iloilo si Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. kag Presidential Spokesperson Harry Roque. Kadungan man sini ang ginapaabot nga 50,000 doses sang COVID-19 vaccine nga ginpromesa para sa Iloilo City. Divine Singh para sa Level Up Patrol.